Manila Broadcasting Company. Aksyon! Radyo Philippines Standard Time, las 9:49. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinakaepektibo, wala na sang iban pa. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upots atong mga action reporters kag karon ang inyo alagad. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 4:50. Sa liwat mayong hapon, Bacolod. Mayong hapon, Negros Occidental, Negros Oriental. Of course, ang atong siling mga suki katag paramati sa isla sang Panay, Tabok sang Gadagatan, ang probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique. Part sang Palawan, part sang Masbate, sa Kutob Marabutan sang atong siling nga pag-broadcast. Liwat kamo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition Martes na presentation. Petsa 30 kita subong Mother's Day, because today is payday. Inakon may bilin pa. Worst. Why na bilin? May utang pa nga nabilin. Sige lang Amo ginayang pagpangabuhi. Ang importante, utang bayad, utang bayad. Sa Martes naman nato sila nga pagpangalagad sa kinanda liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton sila nga news team. Ang aton sila nga Patrol 2 Crosswind Patrol nagalambiyong na sa pila ka bahin sa Metro Bacolod. Sa pagdulong sang pinakaulihi, labas nga mga balita, ila makitaan, ila masiplatan, kag ila maagyan. On standby man ang aton sining nga mga patrol unit reporters. Balita dugay-dugay sa Kapitolyo Provincial, bantayan aksyon Eden Abuso. Ibaloon ta pinakalites nga mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Kag sa New Government Center. Ang ato sa nga Patrol 2, ginamad ni Aksyon John Diaz. Back to back sa atong kapiloto, Aksyon Papang Nixon Tahom. Ang ato New Center, ara si Aksyon Andy Pensor nga nagabantay. Aton nga mga technical partner diri sa Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert Sir El Rey Dutilios. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Ciudad Sangbago. Broadcast Engineer Vernie Villacanas, ang Batang Suay. Sa kinandan ang inyo sinalagad, talo sa giyapon diri. Sa ngalan ni Loverboy, Aksyon Marlon Hinovaya. Ako naman si Aksyon Eric Magbanwa. Update ninyo ko sa nabilin isa ka oras, 6 minutos nga pagpangalagad inyo para tuntunan Action Report Afternoon Edition Martes nga presentation.
Manaya-naya sa mga lakas ang panahon. Ara pa, kasingkal, kasakit pa. Ang butlak sa adlaw. Durante nga amat-amat man nagahinunod. O yang aton nga mga kaaksyon, halong kita ha. Ba mo ni permi ko bala mahambal sa inyo. Wagid ko nagkulang permi sa pag-remind sa aton nga mga kaaksyon. Nga na kung nagadala ka sa lakyan, hinay-hinay lang gid. Hindi lang gid mapadasiglagan kung wala malang sang emerhensya. Hindi magsalig ngang dalan lapad. Kay kung kaysa, dara pa nagkakatabo. Kung diin pa naglapad ang dalan, dara pa nagkakatabo ang mga aksidente. Inilagay niya hapon, may aksidente, dara sa may Palangka Road. Dara mula sa may likod lang sang SM. Naagyan to kay na ni IT expert JM Bikin. The motor man to, no itong kwentros to. Ito nagasakay kayo na to, tricycle. Nabungguan guro to. Kadamo, kakadalag ko, mga salakyan, kadaan, nga lalabay sila kadalan. Di ko isa, gasalig-salig ka kami mo, hlapa dalan. Mayroon akong kaisang driver, makaprino dayon. Kung hindi, ang resulta, balintong. Iniman nga adlaw nagpatigayon sang disinfection ang barangay Pahanukoy dara sa Purok NHA Village 1 sa Puloy-an dira sang 29 anyos nga nagpositibo sa COVID-19. Nagpatigayon sang disinfection ang aton dira nga mga barangay official. Ang aton nga panawagan sa pamilya kag mismo sa nangin positibo sa COVID-19, sundon talang ang health protocol. Palihog lang, hindi lang kita magguwa-guwa sa aton balay nga daw sa wala lang kay kadelikado sang sining virus. Ayaw lang magguwa-guwaan ay sa balay, ha? Kung may kinahanglan ka mo, ara madang aton tanod nagabantay, ha? 24/7 na magabantay dira ang barangay tanod sang barangay Panukoy. Sa duwa dira ka mga puloy-an naging sealed off matapos nangin positibo ang siman nga 29 anyos sa COVID-19. Ginputangan na dira sang baral para nga ma-secure ang lugar kag wala dira sang may makalabay or magturutamwa kag mag-ulo istorya. Bao palihog lang, ha? Sundon tala ang mga ginaayo sa aton mga barangay official dira sa barangay Panukoy. Hindi lang tayo magsalig-salig kaysa masami ginambal ko damo nang nagbulusong sa sobra nga pasalig. Way problema kay ang barangay Panukoy, barangay official sa panguna ni barangay Kapitan Yolanda Bibing Loble, bisan paano magasuporta sangkalanon kag kinanglanon sang concern nga pamilya biktima sang COVID-19. Di tani paglangulanguhan na, di tani pagwalaan, kay in the long run, kita mangyapon ang maga sakripisyo. Why
Way nagauntat, nagadugang ang kaso, ang nag-alayo, ang nagkalamatay sa ginatawag nga COVID-19. Even sa bilog nga Pilipinas, sa bilog nga Western Visayas. Kita mo dito sa Cebu, 12 ka mga village, totally lockdown gidya. Pero tiyan mo na siling ko bala, may bulig yapon dira ang aton nga gobyerno para ma-prevent ang mga residente nga magwa sa ila puluyan. Ito hindi gito yung masagang ang Cebu. Siguro subong makasiling kita nga gahamboy na sa sobra 5,000. Hindi makaintanan na, why man taga-generalize. Damo gito sa lawayo niya sa Cebu City, province of Cebu. Kakita imo yung ECQ, may nagagwa kag na may nagahampang piya makabataan sa dalan, tiabi, why pa naga face mask. Ang iba niya nagapulo panindahan pa, nga wala naga-social distancing, tiyabi, hindi niya magsaka ang kaso kay why disiplina ang tagsa-tagsa. Tiining 29 anyos de, nga taga Purok NHA 1, halini sa Cebu, nag-ride on na ni sa barko nga ginaobrahan niya kaya tinapabakulod. Huwag nag-agi siya tawag nga health protocol. May lang kay mapisan ka matanda man ang B-Hertz. Isang barangay paano ko na monitor nga nagpauli na siya nga wala mag-agi sa health protocol. Immediately gin swab test siya dason nga adlaw ang resulta positibo. Ang mga rason kung ang mga LSI, ang aton nga mga OFW, ang aton nga mga returning residents, temporaryo anay nga ginutod. Kaya ang kalabanan sa nagasunod diri sa aton, halin sa ibang nga lugar, uy, amutana yan ang positibos COVID. Ito duwa ka semana, bla mo, ang plaso, for the meantime nga wala anay sang ginatawag nga pagbaton sang mga LSI nga nagasulod diri sa aton puerto sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Karon nga gabi ini nga gabi bantayan naman kay may mga anunsyo nga ato nga presidente sa mga lugar nga paidalom sa ECQ, GCQ, MGCQ. Kung bala, ini yung mga lugar, magapabilin gyapon, i-downgrade, o ano nga sitwasyon. Titigin sa ito ng pamangkot, kay amuning katapusan nga 15 dias, sang aton nga MGCQ, bala buwas, July 1, magapadayon ang MGCQ, sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, ina ang aton hulat-hulaton nga anunsyo. Ano yung mga balita kabatayan nyo duga report gikan sa aton siring nga mga patrolyo at reporters sa Provincial Capitol. Bantayan ang mga pinakaulihing nga balita ni Aksyon Eden Aboso. Nag-take over sang trono dira sa Kapitolyo Provincial. Sa New Government Center, balita dalo ni Action Dale Salazar, LSI nga residente sang Barangay Granada nga nagpositibo sa COVID-19, nasaylo na sa quarantine facility sang syudad. Dali kayo ning sa amon nga kaso sa Panukoy, nag-ayo ni siya kandira lang saya, ipaydalom sa 14-day home quarantine. Silingan ni kapitan niya kung magguwa-guwa ka na mapasaway ka na, isaylo tagid ka sa
quarantine facilities ang syudad. Nano yung mga bulo balita, nga bantayan nyo dugay-dugay, kung may chimpo to, talakayon to sa nasyonal, 361 ka COVID-19 patient sa Pilipinas, mag-intra sa Solidarity Trial sang World Health Organization. Hanay Ombudsman Morales, kumpiyansa sa patas ng investigasyon sa isyo sang COVID-19 response sang DOH. Sa piyakabahin paggamit sang trust sa mga OFW wala ginpaboran ni Labor Secretary Villo. Ang mga enrollment naman niya sa mga eskwelahan ginpalawig pa tubtob July 15. Presidente Duterte mag-anunsyo sa panibagong quarantine status sa mga syudad, probinsya, riyon, sa bilog pungsod Pilipinas, karon sa gabi. Sa pinakabahin, Senator De La Rosa mag-aserbi nga mediator sa tunga sang PNP kag AFP angot sa natabo sa Hulo, Sulu. Ina nga mga balita nasyonal. Tutukan naton pag may time diri sa inyo palatuntunan, Action Report Afternoon Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:06. Check tayo nga to sa niya Patrol with Action John Diaz. Balon tayo ang sitwasyon. Trapiko sa dalanon sang Bacolod, sa kailan agyan, kag nalabayan. Iban pa nga mga aksyon balita. I-check ta si Action John Diaz sa Patrol 2. John, good afternoon. John, please come in. Mga hapon na sun Marlon hapon sa tutanan ng mga kaksyon. Action Eric may hapon gili pasensya na kaksyon Marlon eh. Yes. Anyway, karon nga po na patunari kami dito sa norte nga bahay naman sa Sulad sang Bacolod. To be exact, actually sakop na ini sa Sulad sang Talisay. Kung may report action Eric kita nga gikan to Andre nga may isa ka lugar diri lapit lang sa may CICM na sa area sa Talisay nga gintay daluman sa lockdown kay may isa ka nagpositibo sa COVID-19 nga nakahalubilo kuno initially may pila ka mga upo dorado diri sa lugar nila nga naka-contact sa action na Eric. So ang lugar nila sa Copenhagen Barangay Zone 15 nga gin-lockdown. Gina-check nato ng area exactly kung ano nga barangay, ano nga lugar action na ang ginpaydalom nila sa lockdown. Kaya based sa information nga aton nga nabaton may I think do mga 5 ka mga balay ang sakop sinay lockdown action Eric no. Well anyways diri sa dalanon sa gyapon karon nga po ang pasulod sa sunod sang Bacolod hindi gitan to mo sila no kabugat na dalaga sa trapiko ligwa pa kaning sitwasyon karon nga po na ka-action kung aton diri makitaan hindi man mo sila kagutok ang mga salakyan nga pasulod may ara pinadri ka mga pribado nga salakyan mga ka-action mga bus sa gyapon nagalambihong siniman nga hapon Tuesday amo sini oras sila ang peak hours sini sa ang paglabay naton karon nga hapon sa may Burgos Lacson amo na medyo bulubugati ng traffic even going mga ka-aksyon sang area sang dalan sa Atubang sa provincial capital Laguna diri sa Atubang sang Lagun ang natabo diri kay damo mga salakyan nga nagapark ng ila tuyo kadto sa may Land Transportation Office. Kalabanan nga mga salakyan diri nagatirumpok mismo mga kaksyon. Sa may Capital Laguna Sonton nga ang diri sa may South Capitol Road 2 lanes na gid lamang ang malabyan sa mga motorista mga kaksyon. Karon gid lamang nga po na medyo bulubugat ang traffic sa Atubang sa Provincial Capital Laguna mga ka-aksyon karon gilamang hapon. For advice ni Bacolod Traffic Authority Office, temporary pwede gi kamo kalabay mga ka-aksyon diri sa area sa Gatuslao, kalapos sa San Juan area mga ka-aksyon kay karon hapon makabig lamang diri. Na light to moderate ang traffic situation, di bulubugat ang traffic sa Gatuslao and the same time mga ka-aksyon sa area naman sang Dalan San Juan. Sa piyak naman diri ang area
sa circumferential road karon nga po nagamatama ng build up ng traffic situation mga kaaksyon malapit mismo sa may Burgos sa circumferential road ipon tingin ang traffic hapon ang gagkatabo agin temporary na patay ang traffic lights ang mismo mga traffic enforcers sa ginamang ang naghatag o kung ang nagmando mga kaaksyon sa trapiko malapit sa mo na mismo nga lugar agud mamintinar nga ara tayo yun lang bala ang biyahe sa mga salakyan basta mo sinioras kirahan hindi man sindihan mong kung ang traffic ay nagasinumbali lang ang mga salakyan mga kaaksyon no so far mo na aksyon Eric Yes, go ahead. So far mo na ang traffic situation nila pero ang pinakulihan nga report naton karon nga po may nagatulo pamangkot sa gyapon with regard sa Land Transportation Office wala mga kaaksyon ining ilang mando nga today is the last day sa mga makuha sang student permit or student license no kaya ang matabo sini dire from July 1 until August ang mga kaaksyon amo nang range nga wala anay sila panugutan nga makakuha sang student permit kay mapaidalo mo kung gintalana nila ang bulan sang Hulyo para sa pagpatigayon sang ginatawag naman nga driving theoretical examination. Klaro lang, hindi na saya nga mag-driving class ka, no? Hindi na siya nga mag-driving class ka, Action Eric. Lecture ni siya ang matabo. Bago lang natapos, actually, ang meeting sa Land Transportation Office and then kita personal nga nagpakigangot kay Ma'am Risa Otaide, ang spokesperson sa Land Transportation Office 6. Opo si Attorney Alan Sacramento nga nakabalik na sa Iloilo. Wala din si Attorney Alan, nagsurotik sa may Negros Occidental, Bacolod. Amo sa ang Regional Operations Division Head. Sang Land Transportation Office Action Eric. According to kay Ma'am Risa Otaide, iklaruhon lang nga hindi ni sa driving skills, no? Mag-drive ka sa lakyan and then gaan kanila permit or license. Ang matabo sa nila panawag is driving theoretical examination, no? Amo sa mga motorista naton dire kay ginutok ni subong. Ang waya sini or driving theoretical seminar nga kung sariin ang ma-apply o kung makuha sa student permit, ang imuon niya, Action Eric, is ma-undergo siya seminar. A 15-hour seminar, ang tatlo ini siya ka mga module. Module 1, 2, and 3. Na sa kada module, Action Eric, may 5 ka oras nga pati kayo nun nga seminar dire. Including sa kada module, may aras ang ginatawag nga 30 minutes nga gintalana para sa examination. So meaning, kung hindi mo mapasara ng module 1, hindi ka kalumpat sa module 2 kasi sa ulihing nga module, amo ni module 3 before kanila gaan o certification nga nakapasar ka sa ginatawag na seminar sang driving theoretical. Bali, ano ning theoretical according kay Ma'am Risa? Parte ni siya sa mga konsepto sang pagmaneho. Kaya mali na damo, naging-violator sa dalanon, mga obstruction, kagiban pa. Ang wala pinakatinutuyo. So, ang matabo na rin, sa kada lecture, Action Eric, face-to-face ini siya, tagpulo lamang ka mga persona ang panugutan nga maka-join sa lecture, sa kada session. So, ang may bayad ang lecture nga 200 pesos. No? Amo na nga, or rather 200 pesos kada module. So, tatlo ka module, 600 pesos ang mabayaran nimo kung magkuha ka sa driving theoretical seminar. Amo na rason kung nga karon nga po magkaaksyon nagasinumbali butok ang Land Transportation Office sa Bacolod kay may last day subong amo na nga gawon amon subong sang patrol ang sa LTO office na magkaaksyon kay today is the last day sang pagpasok student na license take part in isang kung before ka makakuha sa non-proper professional nga license, actually ka mo na yung pinaka first step grade. Amo na ang iba na kay ngagaw, kaya according kay Ma'am Risa, Sindihan Manila, nga kalabanan, nag-amargid man, hindi na pala makapaydalom sa driving seminar, actually. Nagalit kaya ang bag ni Ma'am Risa, pagpapala na ginamang sila subong hapon, wala na sa nanuman nga mga extension action, Eric, no? Amo na nagutok lang nga tubangan ang mga sarakay sa LTO ta? Yes. Amo na sa ang natabo, no? Kaya kung sino na lang tong ara kag naakagaan nila listahan or nadalabi nila sa isip, amo na lang tong i-accommodate.
So kung ikaw may nga daw kasubong ka do sa LTO, kag-close na ang office nila, pero may nakitaan ka may mga tao pa sa sulod, hindi dapat malangot ang buot mo, kay ang buot silingon sila na nakaabot sa time na allowed lang ang makasulod. The rest is, kung maghingagaw ka pa subong hapon, hindi na pwede action direct, no? Pero ang bagri ni Ma'am Risa Otayde, nagpapanaog siyang mandong regional director siyang LTO nga tubtob may ara dira nga nagaulat basta nakaabot sa natalaan ng oras i-accommodar sa gyapon nila mga kaaksyon kag gaan nila o kung nader mapaigdalam sa gyapon sa nagakaigo naman nga proseso mga kaaksyon, no? So para na ang pinakauli naman nga sitwasyon naton diri sa gyapon nagapabili na kita sa norte nga bahay naman sa sunod sa Bacolod mga kaaksyon. Alay ka basta available ang ang tingog ni Ma'am Risa Otayde papakita lang naton sa tulong mga kaaksyon para maibalaan nila ano ang pinakauling information may angot sila diri. Driving mga LTO sa Module 1. Pagkatapos, after sila sa 3 hours, may ara na may 30 minutes nga exam. 5 hours na may exam na ko na. I-confirm ko ya, hindi ako makajam kay Module 2. Pila sila kung may clarify ko lang, pila ka hours ang lecturing kayo, ma'am? 5 hours, 15 hours na natin. Okay, ang exam niya? Ang exam, kailangan na sa 5 hours, 30 minutes. Okay. Sa next yung module, may 30 minutes ka exam. Sa next yung module, may 30 minutes ka exam. So, magbasa rin ma'am, kung tatlo ka module, ang balayaran, tanan kabilugan is 600. 600 pesos, sir. Oo. Theoretical exam lang na, no, kumbaga requirement mo lang na para na makakuha ka ng student permit. Okay, oo. Nakuha siya namin medical kapag sunod yung kalairan. Okay. Ang malipot nga pang ni Ma'am Risa Otayde, actioneric sang LTO, 6K ongoing. Actually, mong ilang meeting dito, ayo lang sa naton para magparita ang sitwasyon diri sa LTO Bacolod. Kung anong katabo kang iban pagig ng mga land transportation offices diri sa probinsya sa Negros Occidental, bisan pa sa Bugos, nga Region 6 mga kaaksyon. Wala, ang pinakaling sitwasyon tagyapon nagmabili na kita nag-usoy, dalan lakson mga kaaksyon. Ano naman tabang bridge no? Sa area diri sa Gyapon natubang kita ganit ang DPWH First District Engineering Office, di ba? Ligwa diri may mga border checkpoints Gyapon nung gin-implementar ang Talisay na? Talisay kag Bacolod ni ara factionary. Okay. Si Police Captain Richard Parito, ari man nagasulod standby Gyapon. Adre na siya nagagit sa may border kay para bla in kaso por kaso at least ari sila makaresponde. Tapos siya makagwasa compared kung dito sa may police station parkingan ka to sa salakyan sa gadalan. Okay ka budlag ang dalan to? Gani, awan ka ginto gwa kung dito ka sa iyang lungga sa may station 3. Di mayo man kari ka di. Tapos ka kundi gila yun actually, no? Yan naman ang pinakawang sitwasyon sa palibot sa Surad sa Bacolod karon nga po mga kaaksyon. Sa atong talaan nga mga kaaksyon, karoon nga po namin pagpangapi mga kaaksyon, especially medyo manaynayo naman ang aton nga panahon. Pero kung pagpangapi aton pagkamarana ang kape nga gamiton, ang kape nga inuuna wali Dr. Alfred Green Coffee nga isa ka produkto sa pagpananasaw, dito naman sa Estado Unidos. Wala siyang acid, wala siyang caffeine, wala siyang preservative, halal certified, 100% natural, 100% organic, nagalimpyo sa aton nga kolon, nagabulig man, pa-uptick sa ato tuwid nga memorya. Kung inom ka sa Dr. Alfred Green Coffee na pareho lang, nga nakapangapay ka na, healthy ka pa. Rekta sa patulang talibot sa Bacolod Action John Diaz, una sa patulang sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Salamat gid Action John Diaz sa live report sa Patrol 2 sa tusa nga Crosswind Patrol. Sitwasyon sa Bacolod Plus ining report gikan sa LTO. Kanan nga mga student license pag-awad sa student permit di kansilado July 1 starting to August. Pero may 1 month tira nga lecture examination, module 1 to 3. Pasar mo na para matagaan ka sang certification.
Kala ko nandun na gutok-gutok yung dalan sa laksyon sa pasulod sa LTO kay may mga naguluhin nga agaw gigli, no? Sige, balikan talaga ron sa Action Jandia sa balik ka report sa ato sa nga Patrol 2, Crosswind Patrol, Action Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Magabalik ang inyo sa nga palatuntunan. Dugangan ta ang aton Cinemax balita pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Makalimutin. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat,
iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano. Action Radio Philippines, Standard Time na 5:27. Ining nga oras, ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinakaipitibo, wala na sangiban pa. Dunkin Donuts, pasalubong ng bayan. Aksyon! Una sa balita! Una sa aksyon! Balik diri sa atong sining pagpangalagad. This time, i-check na report nagikas sa atong sining mga patrol ayon at reporters. Unahon ta report ni Action Eden Abuso update sa bahin sang Kapitolyo Provincial. Ahead, may aran na executive order permahan si Governor Bong Lacson na i-extend another 15 days ang Negros sa Modified General Community
quarantine o kon MGCQ. Inilagid nga hapon na permahan ni Governor Lacson ang among executive order. Pila ka mga report gikan sa Kapitolyo Provincial. Pod kay Action Ed Ramoso. Action na din may hapon, please come in. Action, Eric, mag-ulang gid no, nagsulod ang impormasyon. Nga tigin permahan na sinila 5 sininga hapon. Ang panibag-o naman ng Executive Order number 20-28 series of 2020 si Governor Bong Lacson ang nasa direksyon na Eric is extending ang duration sang modified general community quarantine diri naman sa probinsya sang Negros Occidental tugtog sa Hulyo 15 ini Action Eric. So busilingon ko anong mga ginapatuman subong safety measures kag protocols Action Eric sa tanan nga establishmento, sa tanan nga mga pampubliko nga lugar, kag tanan nga mga reminder sa adlaw-adlaw na lang nga tanan Action Eric nagapadayon ina sa gihapon. Busilingon face mask, social distancing kag kun sa mga malls or mga restaurant Action Eric no 50% sa gihapon sang capacity sang pinaka-establishmento ang ginapahanugutan. So sa liwat sa aton mga ka-action extended ang modified general community quarantine diri naman sa probinsya sang Negros Occidental. So una ini Action Eric nga extension man sang MGCQ diri sa aton sa province. Kag sa dugang pa naton nga balita sa Kapitolyo Action Eric kaina ng hibaloon ta kay temporaryo nga ginhold man mo ang deployment sang 39 ka mga doktor di ka naman sa Region 6 nga tuyo i-augment sa syudad sang Cebu para sa away kontra COVID-19 bangod nga tiila pag ina-address Action Eric ang mga concern nga ginpalambot man sa mga doktor nga natala na ipadala dito. Sunod kay Dr. Renelyn Reyes mantagpamuno man sa Public Health Program Development Cluster sa DOH 6. Sa 39 Action Eric, 25 ang gikan sa Dr. Subarios, kag 14 naman sa Post-Residency Development Program. Dugang paula na nila ginlakip ang iban, bangod nga ti mayara Action Eric sa mga doktor bala, nga mga nagapusong, may ara man sa mga comorbidities, may ara sa mga may high blood, mga Action Eric nga mga instances. Kag tigin pahayag ni Reyes nga ginpabutsyag sa iban nga doktor ang ila sini nga kahadlok. Bangod ni panuan nga ti sa karon ang Cebu gid mo ang ginasabig bilang bag-o nga sentro sining COVID-19 pandemic. Kag di nahibaluan kun nadayon kun tani Action Eric kagapon naglakat na ang una nga batch sa mga doktor kay tungaon ni sila sa 4 ka batch. So ma-duty to sila Action Eric sang 2 ka semana o kon 14 days after sa ilang nga pagserbisyo RT-PCR testing, ipaydalom sila sa RT-PCR testing, kag samtang ginahulat man ang resulta, ipaydalom man sila sa, kung ipahamtang man sa facility quarantine Action Eric. Kaya may actually ng pangabay ni sang DOH National Office ng mga ang other regions ang magahatag man o kung magapadala sang augmentation ng mga doktor nga kinahanglan gid dito naman sa syudad sang Cebu. Karong adlaw Action Eric, most probably dugay-dugay na ibalaan man kung anong mga desisyon sang DOH Region 6 ang sa sining memorandum. Kag sa 39 Action Eric ka mga doktor nga ipadala dito, pito diri ang gikan sa Negros Occidental. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ayos! Salamat kinaksyonan din Aboso live report gikan sa Kapitolyo Provincial. Isa na siling ko na ang Negros starting tomorrow, July 1 up to July 15 magapabiling gyapon sa MGCQ, Modified General Community Quarantine. Basi ko ng Bacolod ang mamangguro. Basi mag-extend man sa another 15 days sa MGCQ. Balon na ng opisyal nga anunsyo sa aton sini local government unit diri sa siyudad sang Bacolod. Alin sa report ni Action na Aboso sa ilawanta report gikan sa City Hall. LSI nga residente sa Barangay Granada nga nagpositibo sa COVID-19 ginsaylo na sa quarantine facility sang syudad.
Yari ang kompleto ng detalye. Sa headline action Del Salazar. Sa NGC nga report action Del, may hapon, please come in. Eric, confirm ni punong barangay Alfredo Talimudo Jr. sang barangay Granada nga may ramansing sa locally stranded individual. Siya sining barangay kon resident action Eric nga nag-positibo sa COVID-19. Ining LSI ang isa ka engineer lalaki action Eric nagaedad sang 28 anyos. Ini siya nagabot diri sa may syudad sa Bacolod nagligad nga Hunyo 21 kag after sin action Eric nagpaydalom siya sa home quarantine dira sa Glendale sa version sa may barangay Granada, no? Busunod din kay Kapitan Talimudaw ang isa lagi siya lamang aksyonerik nga naga-estar siya sining balay, no? Wala siya sang kaupod nga mga himata kon family members para stricto nga matuman ang home quarantine protocol nga gina guidelines or policy, no? Sang LGU sang syudad sa Bacolod. Rason sunod din kay Kapitan Talimudaw nga wala dapat sang ikaalarma ang publiko ilabi ng residente sang Glendale subdivision kalang mga taga-barangay Granada kasunod nga wala sang close contact or interaction o wala man nakagwa ining pasyente nga isa ka 28 anyos nga engineer actionary kagikan sa Metro Manila. Ba similarity sila sang panukoy, no? Nga wala man pala close contact. Pero sunod din kay Kapitan Talimudaw para mahimos ang residente sang sinang subdivision. Nag-decide ni Action Eric nga ginapakuha niya, no, sa otoridad kag ginsaylo dira sa may isa ka quarantine facility sang syudad dira sa area sang barangay Pahanukoy amo ng Medalya, no, integrated elementary school Action Eric. Kaysa mo niya kaso naging home quarantine amo niya 29 anyos niya nga siman mo. Kay depende Action Eric, no, sa recommendation man kag paglantaw sang punong barangay sa bahay din ni Kapitan Talimudaw para mahimos, no, ang mga residente dira sang Glendale subdivision. Iya sinigin pa kamayong ginkuha, no, hining COVID-19 positive patient kag ginsaylo sa quarantine facility sang syudad sa Bacolod. Ining nagpositibo ang kabahin sa gihapon Action Erica sa tong Domingo wala nga adlaw nga mayara sang 9 ka LSIs kag isa ka OFW sa Bacolod City ang nagpositive sa COVID-19. Ginpahayag man ni Talimudaw nga magluwas sining 28 anyos nga engineer nga LSI nga COVID-19 positive. May isa pagid ka 24 anyos nga babayi nga residente man sang Granada nga isa man ka LSI actionary nga may travel history dito sa may probinsya sang Cebu. Pero ini siya ang wala makapauli dira sa may Chirito Heights subdivision. Kundi pagabot niya sa diri sa Bacolod City, umalin Tabuelan Port, nagkadto sa Escalante, nagabot sa may syudad. Nagtindera na siya dara actionary dira sa may Bacolod City National High School. Sa quarantine facility man sang syudad. But silingon, wala siya nakapauli dito sa Chirito Heights subdivision sa may barangay Granada. Kundi nag-facility quarantine siya, no, sa pasilidad. Agad preparar sang LGU sang syudad sang Bacolod. Ini siya ang 5 days nga na-stranded dito sa may Tabuelan Port, tutob nga nakabiyahe pabalik diri sa may syudad sang Bacolod. So, but silingon, sa Rodrigo Kapitan Talimudaw, wala sang lockdown nga may ginpatuman dito sa area sang Barangay Granada, even sa Chirito High Subdivision o kon sa Glendale Subdivision man, Action Eric. Aling palayaga ni punong Barangay Alfredo Talimudaw Jr. sa Barangay Granada. Duha sa Glendale kag ang isa sa Chirito. Pero ang sa Glendale amo na nag-home quarantine. Ang sa Chirito para sa quarantine facility sa Bacolod City National High School. So balik subong ay isa lang diyan naka-home quarantine dira hasta subong ka. Nakuha na siya outright nga nagawa ang result nga positive. Pagkagabi sa tuyan yung kupakuha ko sa pagkailo sa Medalya Individual National. Ang sa Glendale, 28 years old, lalaki, engineer from Manila. Balik ka pula dira may gin-lockdown or sealed off nga balay. Kay based on recommendation Manila ni Dr. Grace Tan kag ni Dr. Baratas. Huwag kaga sa mga pamuluyo mismo, nagagaranti man sila nga huwag kapilogwa. Alin sa pag-deliver sa iya ang aton taga DRRMO ginsulod sa balaya tapos wala rin siya gagawa. So bisa na nivoy tupad mismo balay kasi hindi mo na nambal ni Dr. Gristan, hindi mo na yung magtanong lain niya kung nag-alot sa kapataway nagwagawa kung hindi pa sa nagkanto definitely i-lockdown natin ng area pero subong niya sa sitwasyon niya daw nag-ausong sa katingsin knowing lang ang engineer siya isa nang iya iloy pero siya lang isa kaya balay.
Aksyon Eric napatihan na si Kapitan Alfredo Talimudao Jr. sang Barangay Granada. Subong adlaw may sang panibagong advisory nga ginapagwa or case bulletin ang Department of Health Region 6 Aksyon Eric. So diri sa may syudad sa Bacolod may kita diri sang 5 additional cases sang COVID-19. Apat diri Aksyon Eric ang mga returning OFW. So wala ni sang problema bangod naka-facility quarantine din sila sang nagabot diri sa may syudad sa Bacolod kag mayara man sing isa ka local stranded individual nga babayi Aksyon Eric 25 anyos kag naka-facility quarantine naman based ini sa case bulletin number 96 sa ginpagwas sang DOH subong hapon. So ginalataton ang background sining 5 new confirmed cases diri sa mga syudad sa Bacolod gikan man sa Bacolod City Health Office. Bangod sini nagsaka Aksyon Eric ang confirmed cases diri sa Bacolod 46 plus 5 so 51 na tanan ang kumpirmado ang kaso ng COVID-19. Pero mayoriya diri Aksyon Eric ang mga OFWs kag local stranded individual. So far wala na kita diri sang local case sa Bacolod City since sa mga previous natin diri mga kasong wala tong travel history naka-recover na sa masakit Aksyon Eric o kon matawag na nga COVID-19 survivor. Dale, kamusta ang kwan ang syudad, anong status ang syudad after June 30? Buwas, July 1? Ginpalayag ni Vice Mayor Sid Familiaran nga ila ginakulat no ang recommendation sa national government. So karon amo na siyang ipalayag ni Presidente Rodrigo Duterte angot sa quarantine mode kay patuman kay kun kis Aksyon Eric kun mag-issue sang statement ang mga city officials naton ang isabra nagkaka-confuse ang public kun hindi amo or hindi pala rehas sa national government. Rason nga ba sa Bisel Calde nga mas mayo nga kulaton na gid lamang ang final no nga decision o kon recommendation sa national government or IATF para diri sa Bacolod City. Pero kita pa na ni Familiaran possibly liwat man sa gihapon nga ma-extend ang modified general community quarantine pero sa Bisel Alcalde mas mayo nga ulto na gid lamang ang pronouncement karon sa gabi ni Presidente Rodrigo Duterte. Doon nag-defend yung syudad permisa nasyonal ta, no? Correct Aksyon Eric, no? Kaya para at least uniform bala ang mga policies nga gina-implement no, from national government. Ang masunod na ginamang diri sa may syudad sang Bacolod. Pero kung COVID-19 situation ang paghambalan, kaya mula na ang problema kaya ang mga LSI kag mga OFW, amo din sila mga additional cases diri sa may syudad. Pag so far tiula kita diri sang bag-o no na mga local cases ara balang mga nag-positive sa COVID-19 nga wala sang travel history. So far di sa syudad ang mga active cases rin naton mga LSI kag OFWs nga karon ginapadayon ang monitoring sang otoridad sang BHERS kag ang iban sila ayara sa quarantine facility sang syudad sang Bacolod. Mga break kabay tagikan sa Bacolod City Government sa ang ka-action nyo. Action Dale Salazar una sa balitaw na sa action sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Salamat Dale sa imo sa report live dira sa compound sang New Government Center. Ati ang sa syudad ya, urato nila ang anunsyo karon ini nga gabi ni Presidente Duterte sa karon na matabo iya sa Bacolod sa probinsya. Pero earlier si Governor Mulak sa nasilingta na nagperma niya sa executive order nga pagpatak buwas July 1 up to July 15 nagapabilin ang MGCQ Modified General Community Quarantine ang probinsya sa Negros Occidental. Di pro kung sila ni Dale Sarasarte sila niya laban-laban ko syudad ti ma-MGCQ manay pero depende na sa anunsyo karon ining gabi sa atong sila nga presidente. Sobra na 50 no ang aton kaso diri sa COVID-19 sa syudad sa Bacolod per record sa aton silinga City Health Office. Ginaknanoy sila pamonitor sa aton ni Jose Heherson Lapinig Junio sa kay ginatami ako dira ang pamilya Patenyo Kagiema halin kay Julito Gomez ang panamyaw kay Gwenyo mayong hapon Heaven kay Jocelyn Arisibita Ulak mayong hapon gid sa kay Labayen Eduardo Jr. sa kay Almera Lim Malasarte
sa kay Toto Alin sa Masbil, Barangay Cubay, Carlota City, sa mga Angels ko, kay AG, sa kay AG Joy, sa kay Joy Linlin, always ga monitor Tatay Moroy, Nanay Leti, Mama Idna Lapar, no? Ga monitor gid sa inyo diri nga palatuntunan. Halin ni kay Allen Transporto. Maria Mahilom Tihok Duayan, ga monitor gid sa aton si Jocelyn Kalamaan. Check attendance lang si Franklin Tiloheo. Happy birthday lang kay Ramona Muning Uy sa Isabela. Halin kay Ampi Gayorgor Zamora Agana. Naga-monitor gid sa atong sini nga pangalagad. Heaven, mayong hapon gid. Sa kay Mr. and Mrs. Lowe Di Paulan family, sa mga Dungganon boys na mayong hapon gid. Sa kay Kagawad Ludi Peter May Noble and family, mayong hapon gid. Sa Barangay Council sa Barangay Pahanukoy, led by Barangay Kapitan Yolanda Bibing Noble. Sa kay Lorna Cabales Iliuran, ara man naga-monitor sa aton sininga pagpangalagad. Salamat gid sa inyo sininga pag-upod kada hapon. Dili sa inyo sininga palatuntunan sutil gini nga akong Ludi nga kagawad sa Panukoy mo, si Kagawad Peter May no. Namo gini na namo gid na balan. Sakay Kwanda, sakay Richel Aguarinzi. Ara sa Barangay 33. Sakay Ramil Ugatis Hanoy, may hapon gid. Sakay Victoria Santa Ana, ara man. May hapon dira kay Victoria Santa Ana. Ka-monitor gid sa atong sininga pangalagan. Ginatamyo ta mandira may hapon sa Rosario Heights sa Division Barangay Takuling. Sa Sunrise Cafe, katunog sang Action Radio, kapamati da si Madam Susan Saldoa, kag si Toto Rudy Manogilot. Gapangapi, manamit ang kafe. Ang panamyaw halin sakay, Nonoy Manggubat sang Robilio Taxi. Sakay Inday San Chamort Manda, may kag Carlo Bibidor dira sa Rosario Heights Division, sa Barangay Takuling monitor man sila. Maria Antoinette Humayaw, kapamatigil siling ni Jerthel Humayaw. Rowena Jopines Baquiano, akon kumari. Tamya kondra si Naibilen, Ralin Kagienyen Akonya, Hanoy. Sang La Carlota City halin kay Ramil Ugatis, Hanoy. Magabalik ang inyo siring nga para tutunan dugang kanta ang aton sining aksyon balita. Pagkatapos lang sa aton sining importante, dugang nga mga pahibalo. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2019 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ka-aksyon, hinimo ng WHO Safe Hand Challenge agud manginhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2019 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ganyo ang mga ka-aksyon, hinimo ng WHO Safe Hand Challenge agud manginhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2019 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ganyo ang mga ka-aksyon, hinimo ng WHO Safe Hand Challenge agud manginhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan
protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2019 ug ang COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig ug ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Action Radio Philippines Standard Time alas 5:54. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinaka-epektibo, wala na sang iban pa. Una sa balita, una sa aksyon. Balik diri sa itong pagpangalagad mayong hapon dira sa kay Jonel Manaay. Ang panamyaw halin kay Karkar Manaay. Mayong hapon Sir Eric, kapamati kami subong upod si Nanay Jutay. Angeles upod sa mga bata ko nga si Kenneth, Colin, Kendrick sa La Castillana. Pamilya Angeles, Tabaw Suarez, Waringon, Kanha. Kinatamyaw kamo ni Pilar Angeles, Kanha. Salamat gid sa inyo dira nga pag-monitor. Tamya ko lang dira si Karkar Manaay, alin kay Richel Aguarinze. 2 PM Action Eric, watching monitor ko, watching man anak ko sa iya office GQP. Sinong GQP? Multi Venture. Inday Joyce Bito kag iya mga staff naga-monitor gid. Oy, salamat gid sa mga taga JQP Multi-Venture. Dira sila opisina naga-monitor gid sila gali. Siling ni Oscar Bito. Salamat gid. Sa kay PO3 Botol Presbytero and Family, karagapon kata sir sa Iloilo, kung ka na sa Valladolid. Sa kay Toto JP Tadena, sa kay Iboni Butcher dira sa Germany. Ara sila gali ga monitor. Si SB member Henry Boy Gregas, si nang Alma Gregas dira sa Banwa sang Kawayan ga monitor gid, no? SB member Boy Gregas and Alma Gregas. Salamat gid. Kay pare Nono, bisay Mrs. Nono Agisanduan family dira sa barangay Manuling, Banwa sang Kawayan. Ga monitor gid sila sa aton. Si OIC Cristales, Uwik, nagapamati gisubong siling ni Victoria Santana. Elizabeth Malaka Gamala, araman ga monitor man sa aton sini nga pag pangalagad. Sa barangay Cubay, La Carlota City, si Juna kag Inday Marie, ginatamyaw gid ni Sir Jig sa La Carlota City. Salamat gid sa iyo dira nga pagpamati, no? Uy, ang IPM, bala palihog lang bang basura nyo, bo? Kagabi pagpuli ko naman, nagawasaag naman nagalalapta naman ng basura nyo sa flyover sa Magsaysay, Aranita, ho? Ay, ano na lang niya ang kwan? Ano na lang niya ang natabo sa area sang sa IPM man. Balikan tabi aton patrol with Action Jan Diaz kay may ginasibaw-sibaw to sa northern parts sang kuano sang Talisay, no? Balon tabi sa Action Jan. Action Jan, please come back. Medyo got digtong seguridad. Oo. Mismo sa may nakapenetrate pa sulod kaya Balnila, medyo hindi ganda mo sila ang sitwasyon dito ka plastado pa. Oo. Balnila i-make sure na makontrol sa kapulisan ng area dito sa palibot. Kabal ko lang to na ito entrance parang nga por tilakaugot kay magsulod ka ate. Paan ka na nangadaan sa ngala ni mo, lang ka mga permit ka makasulod ka sa may barangay area. Malamon mas mayo kung for safety protection purposes sa pagpag-angot natin sa mga kapulisan. Okay. Aba natin sundo na natin ang protocol
for the meantime, sa lokal nga gobyerno sa Talisay, Okay. may ara man sila mga protocol nga ginapatigayon gid kay amo na kay stricto dito sa Talisay subong action act. Natindihan nato ang sitwasyon dito nila. Yani. Pero at least no, ang mga pumuli dito ga-cooperar man sa sulod, no? May at may totoo, isa, may ara totoo. May ara action direct. Pila ka bilog? Isa ka nagpositibo. Isa lang. Pero I think ang panimalay nga gin-lockdown do mga 5, I think bilon lapit sa may restaurant sa Bladampe. So posible nakahalubelo ni sang sang carrier. O pa nang gina-confirm naton sa pila naton ka mga kakso especially dito sa mga persona sa may area mismo sa may syudad sang Talisay actually kay ang naka-latest actually nga report no nga aton nga nabaton siniman nga hapon dito sa may area mismo dra na sa barangay zone 15 Purok Tayabas. Okay. Amo nang exact nga address dira. Dabantayan ang pagpasulod kay kung mga pangayaw ka bala no. Kay subong temporaryo ang agin pasira ang mga kalan-an kag talabahan actually Okay. May naka-close contact initially, no? Jan. Dali na kita, kay may isa lang ko pasudlon. 6 p.m. na. Please come back. I-clear ko lang, ang ginpasirat Andra, amo ni ang mga kalan-an Okay. kag talabahan kay ginaulat pa nila nga magwa ang swab result sa initially 4 ka mga persona bala nga naka-close contact sa isa ka positive actionary ka sa virus. Tini ila part sa measure lang man nila para ma-maintain dra ang sitwasyon mismo man sa ila lugar. Pero ang Talisay City PNP siningapon na nagpatigayon o sang aga nagpatigayon ng isa ka aktibidad na ginatawag nila paint the wall. Sa paint the wall ang sorek mapintahan sa pila ka mga grupo nga nagpakigbay may araman individual ang pader nga gintarana para sa ila nga patawomon nila. Natabo dire aging gaano ko nagpasa sila na isang laragway luyag nila ipintura o rather ipinta grabe sa pader na makitaan sa mga kapulisan gin-critic nila kaya kung sino dito nakita nila kwalipikado nga mga pagigbahin gingaan nila sa abiso kay na nagkato mismo dito sa tubang sa St. Nicholas de Tolentino Parish syudad sang Talisay kaya mo tong lugar ang pader direction na kamo nang ginapintahan nila kag dati ang badari ni Police Corporal Rolin Dario ang PCR sa Talisay City PNP bulig naman nila do kampanya ba nila actually patok sa COVID-19 ngati ang badila ang mga laragway tara makitaan mo gini mismo pinaka mga panumdom subong sa kakatabo sa palibot sang pungsod Pilipinas. Okay. Sir, tapos paligin ko lang sa mga pagtrinyo, upot ko sa activity, ito siya official, so, siya free. So, paligin, atap na mo lang ngayon sa Nicoletos, mungkin takon sa nila na bol. Malipat ginamang pagpayag ni Police Corporal Rolin Dario ang PCR sa Talisay City PNP. Balik tagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. So nasabitan na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. More updates na duga nga mga report sa area sa Talisay. Mabatian dugay-dugay sa pagpangalaga sa action firing line with Action Brian Morden. Pagi sa sininga para tuntunan action report afternoon edition. Martes ka presentation magatakop ini temporaryo balik ini buwas Miyerkules. Opo da si sininga regular ang kurman sa sininga para tuntunan. Opo ki Action John Diaz. Action Papang Nixon Town mga piloto sa Patrol 2 Crosswind Patrol. Action Dale Salazar, Action Eden Aboso. Sa technical side, Broadcast Engineer Nelmar Madera. Opo kay IT Expert Sir Elway Dutilios. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok Ciudad Sang Bago si Broadcast Engineer Bernie Villacanas. Ang Batang Suay. Sa ngalan ni Aberboy Action Marlon Hinevaya, talos lako diri temporaryo, kita karon alas 9:30 tolto para 11, Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbano nagasaling adyo. Salamat gid sa iyo pamamati. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentar, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio.